bag-o, no? Bag-o na nga kalendaryo ang aton pagagamiton kag abi-abihon tarang pagsulod sang year 2023. Samtang mayaran na lamang sa apat ka adlaw na bilin bag-o ang adlaw sang Pasko. Kumusta na? Mayaran kita sang napamakal na pangumpra nga aton sini ipreparar sa Noche Buena. Kung bayaran na siyang napreparar, mas maayo. Pero kung wala, gid ba? O kay subong nga panyampo pigado gyapon, okay lang. No, importante, wala man kita sang preparasyon ang selebrasyon sang Pasko. Madayon man gyapon, ikaang lawas lang, lipay na kita. Aksyon at hupon checking in until 9 p.m. in the evening. Diri sa inyo palatuntunan aksyon na firing line. Sa gihapon na mga kaaksyon, ang mga tagpalamati naton nga nagamonitor via on air. No? Nagatutok diri sa aton sining nga pagpangalagad. Kumusta kamo? Masuki naton nga matagpalamati all over Region 6. Kutom malabutan sa aton broadcast. Salamat gid sa inyo padayon nga pagbuylog. Ara ang iba nagamonitor paagi sa mga salakyan nga nagatravel pa oy paghalong gid no sa pagbaniho sang salakyan kagamuman no sa magkaaksyon naton sa mga kaumhan nga nagatutok karon na gabi kabalo ka sa uma magamunia oras ang iba nagahiray-hiray timprano pa nakatapos panihapon. Amo na ya sa uma mo timprano pa nagapreparar ang iban apisar nga ti may linya na sang kuryente. Ang nalamihan sa iba niya, timprano pa, para kami, nos man balayran, timprano pa ini sila mag-prepara sa panihapon and then, medyo hiray-hiray na lang, no? And then, pagkadugay-dugay, tulog na eh. Pag alas 9 sa umaya, medyo gabi na, dalom ng kagabihon sila, damo lang nagkakatulog. Pero diri sa syudad, alas 12 na sang tungang gabi, damo paghapon ang nagalibot. And speaking of libotay, tipati ang mga nagapangkaruling damo subong no. Ang nakita naton nga mga pangayaw halin sa iban nga mga banwa, mga kasyudaran nga nagakadto diri sa bahin sang Metro Bacolod, agod nga magpatigayon sang pagpangaruling. Damo gabit-bit gitara, no? Mga instrumento. And then kadto sa mga tiyanggi, kadto sa mga balay, mga pamalay nagatiyog, sige ang karoling. Of course, kita nga mga Bacolod noon, maaluan man kita, nagahatag man sa mga nagapang ngaroling. Pangdaigon kon sa Ilonggo pagtawag. Ang iban siniti, may mga nagapangdaigon, bangon nga may project, kalimbawa ang mga churches, ang magkasimbahanan, grupo, no, nga gusto makatipon sa pundo, ginapaagi sa karoling, kag tiang matipon nila nga pundo gamiton ina no, para sa project or program nga ginahandom sang organisasyon that includes sa magkasimbahanan. Ang hindi lang maayo, kay diri sa Bacolod, do, ambot kon may ara sang specific instruction ni si Mayor Albi Benitez sa pamunuan sa BCPO, kay may ari diya nga isa ka sektor o kung isa iya ka miyembro, grupo sila sa simbahan, kapang sulisit sila ya pero ginagamit pa lang city nga kuno do authorize sila sang city to collect ay nanong nga sitwasyon iniman. Damo na gid tawo nga sindikato no, maidiya na gid lang at least ang ila diriya makatipon lang gamiton pangalan sa iban, biktima ganing gobernador sa probinsya, ding kakita imo yung may ara sa iban, nga nagapakig transaksyon sa pila ka makalanan using the name of the governor, no, igo kwintaon, way, hinalungong gobernador ta, makon mo yung gamiton nila sa hindi husto nga mga binuhatan, ay hindi lang niya tinuntri na ni magamoni. Kaya nga kung gani naintindihan, may balita pa ko ganing rapaton nga pati subong angalan sing NPA ginagamit ako may mga nagapadala sulat nga nagapangulikta sa matag-iya sang mga propiedad, negosyo, kapin pagid out of town. May ara gani kuno dira sa Salvador binik tutuod ni pati gani kunong apo ni
Maninoy Edgar Caragat, ginpadalaan pa si Ka Roger Rosal kuno. Siya si Ka Roger Rosal ni. Oh. Gapangayo sila ti hindi nila lahog Action Oliver 20,000 sobra do 25. Action firing line. Ti siling sang apo ni Maninoy Edgar siling niya dapat ni Tani mag-amo ni lisensya na isla Maninoy Edgar to kay Lolo Edgar. Ay nano ini nga mga tao yaman. Kung tuod gin man ini kung kamo mismo nagapa punaw sang suporta sang publiko no? Kabay patani ko ng mga sindikato nga nag-ausar sa ngalan sa PA ni kag nagahimo sang hindi usto magkaladakpan no kag nami sinisilutan bla kay bangod hindi ni ustong opisyon nila. Action firing line. Tingka mo kita yung ngalan niya sang PA nga organisasyon ng balon yung nga mangulikta kamo. May money kamo nga kolektahon, may solicitation and all nga ginahimo kamo da no hindi niya mayan nga klase opisyon. Action firing line. Kaya, no, imbukada pa lang na ang aton sining nga PDMP do alang-alang karon nga gabi sa paghatag sa aton sa pinaka-latest nga weather update. Baluon ta lang na karon sa dalagan sang panahon sa palibot sang probinsya kag syudad sa Bacolod. So far daway ginmala no sang mag-consider naton dako nga weather disturbance nga dapat naton ulo aligmat o kun bantayan kay ti Pasko na mo 4 days na lang to go. Ti ko nagainulan do karaing bla. Action firing line. Ano mga dalagko nga balita nga tuntutukan karon naggabi diri sa inyo para tuntunan aksyon na firing line. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line. Maki-update kita karon sa latest investigations ang kapulisan dira sa station number 2 kag mismo sa pamunuan sang BCPO. Guluyag naton hibaloon ini nano ang instruction ni Police Colonel Martir, ang direktor sang BCPO, angot sa kaso nga pagtiro patay kay Attorney Dan Pondevilla. Action firing line. Bayara na bala na natumod ang mga otoridad nga rangin motibo sa krimen or sospetsado sa nagluntad nga krimen? Action firing line. Ang isa sa mga ginatutukan sa karon sa mga otoridad no diri sa syudad sa Bacolod ang aton sining mga opisyales sang syudad amo ang CCTV ordinanso. Can you imagine aray nga mamangkot sila tani na sa palibot kung may mga CCTV nga pwede lantawon sa mga authorities sang pulis agod nga may lead sila sa ginagkandak investigation ay kaluyan. Damo gid mga commercial establishment nga wala CCTV. Action firing line. Galing kay kung kaisang CCTV kung may ara gid man compliance man lang, hindi man HD ang kopya, so bisan may record kung buron man ang kuha ay useless man mga kaaksyon. Action firing line. Kag kung ang kaso ang nagkomiter sang krimen, riding in tandem suspect ang gwa no, budayan ka man recognize kapin pagid kon ang tao na nagkomiter sang krimen nakasuksok sang helmet. Action firing line. Realidad ina no nga bisan kilala mo gani bisan nagid suod mo nagid ngabyan kun may ara sang bag-o nga helmet kang motorsiklong sakyan di mo gani makilala kung sino gabugno Simon de Blas. Action firing line. Atagan ta oportunidad ang mga kapulisan sa pagtutok sining nga kaso lanugid ang latest nga nabaton nga investigation. May mga update kita nga nakuha kakuno kay natin ang kaupod dito nga executive secretary sang abogado dawgin usisa na sang kapulisan nanong latest update sina dugay hibaloon. Action firing line. Sa pihak nga bahin na mabalita gikan sa Bacolod City Hall suspendido nga OIC sang DPS ginpaidalom sa pre-trial subong nga adlaw. Action firing line. Ang pre-trial ano kalawig ni siya no may desisyon balang nga ginpagwa ibaloon tayo na karon sa report with action Dale Salazar gikan sa Bacolod City Hall. Action firing line. Kagamotong ginmundo ko kina ng City Legal Office mag-review sang CCTV ordinance diri sa syudad sang Bacolod. Action firing line. Vaccination center sa Bacolod maging isa na lamang kalugar sa palabuton. I-check ko lang na karon sa pamunuan sang CDR nimo kung ano exactly ang plano diri bangod nga ara gintugyan sa CDR nimo ang
atender no kun parte sa vaccination o kun COVID-19 response ang paghahambalan. Action firing line. Langkoy na ang pila ka mga update mga kaaksyon ang mayor sa Banwa Samborsia may panawagan sa mga pumuluyo niya nga kinahanglan maghalong pagkatapos nga mayaras ang na-record na una ini nga kaso nga na-record sang Morsia no, sa kaso nga cholera. Tinglain kinapatay ini latest ini nga case recorded sa Morsia. Action firing line. Pero siling sang alkalde hindi ni na-acquired di sa amon no sang victim kay posible sa magin kadtuan o kon sa magin lagawan sini. Action firing line. Amo na so parang pila ka madalag ko ang mga balita nga atong tutukan diri sa inyo palatuntunan aksyon na firing line. Diri gihapon sa Miyerkules nga presentation December 21, 2022. Feel free naman sa magbadala sa inyong mga mensahe dira sa comment section sa Facebook ag YouTube. Pwede gi kamo makapadala. Ang importante diri nga magluwas sa inyo pag-monitor nga pagpadala sa mensahe. Ang nami pagid kung inyo ma-like ka ma-share ang tanan nga mga program sa Action Radio Bacolod labi na gid karon nagabi ang Action Firing Line. Action firing line. Para nga at least ang iba naton nga magka-aksyon nga nagatutok o luyagban makamonitor damo pa kita sa malabutan padala ninyo o share ninyo palihog kag i-like ang program sang Aksyon Radio Bacolod. Amo lang na, isa lang na sang mga ayo namon bilang consolation sa aton sining nga pagpangalagad. Action firing line. Kabugusan nga madetalye sini tutukan pagbalik ko kuan kita gilayon ratsada kita gilayon no sa mga detalye kay damo kita sa mga importante nga mga bagay actually kay ina sanay sa mga negosyante ti sining laksubo nga bilang balita nga ti manog Christmas tabay amo pa niya nga natabo sa Bacolod naghingagaw pa ho nagdugang pa sa lubrahon ni Action Eden sa year-end report for 2022. Action firing line. Katapusan na lang may final hura pa ya. Ang lain kanang biktima sa nako nga insidente sa Bacolod sa shooting incidente abogado. Action firing line. Kay Berti. So idugang pa ini sa mangin year-end report sa Action Radio Bacolod and hopefully after sini wala na kunta ni isang masunod pa kang matabo sa coming days. Action firing line. Taon si kadlaw nga nabilin kabay patani way na sa maghingagaw nga magdugang pa dako nga balita para sa Bacolod City or even sa province ng Negros Occidental. Okay? Talking about sa mga big time nga mga balita, ariho ang report ni sininga hapon lang may ara naman mayor, no? May mayor nga gindeklarar nga dead on arrival matapos dito ni nagluntad sa San Isidro Leyte, no? Mayor ni siya dito dead on arrival sa kay tiyamakon mo ginambos siyang pobre ni ho. Action firing line. Kindeklarar nga dead on arrival sa Kananga Municipal Hospital ang mayor no sa San Isidro Leyte nga sakay sa isa ka Land Cruiser matapos nga ini siya ang ambush sa National Highway sa Sitio Camote, Barangay Libungaw, abot Libungaw ni siya kun Libungaw sa Kananga Leyte. Ti may ara sang latest diri no nga ginatutukan kag usisa sa mga otoridad parte sa sininga krimen. Makon mo na imo ya no way makaluwas nga ining alkalde ti baloon tara karon or utod utod igsuon utod sang mayor didto sa Leyte. Diba kung 77 ang target basi mayor gini mismo. Action firing line. I stand corrected da utod sa mayor dito sa Leyte nga ginambos. Tiway na niya patawad, lain ang imo sinini kung may kaugot kagin man basib lang na salaan ni siya or basi siya ginman ang target. Action firing line. O kabugusan maditali niya aton tutukan kag iban pagin nga madalag ko nga mga reports diri sa lokal hinadugay-dugay sa pagpanumbalik sang inyo panatuntunan. Objective, balanced discussion, fearless comment. Action firing line. Action Radio number 1. Thank you for spreading the news and it reaches out to anywhere in the world, even here in the US. Balang sikag batas nga balita kag
magkomentaryo kay amo ini ang pundasyon sa pagsalig sang publiko. Tuloy to. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, the anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antofina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Action Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Action Radio Bacolod. Kaya Action Radio for me, dali ko yan nag-gain ang confidence, dali ko nag-gain ang respect. Gina-consider ko rin ini nga station bilang amo ang nagbulig kag nag-imo gid sa akon bilang isa ka full-time na media practitioner. Isa sa mga broadcast industry nga na tun-an namon diri ang paghatag sa educations, information, and mga entertainment, mga kalingawan man para sa mga tagpulangati sa Action Radio Bacolod. Action Radio is really a family for me. I'm Action Artay Kupon. Ako si Rex Cantong sa Action Radio Bacolod. This is Action Wilma Antofina Sugaton. And this is our 53rd anniversary story. Ngalan? Tatakiding. Tapos ingat, ano may Elsa. nabatian ka mo naglupok? Nalupok. Pila ka lupok na ma'am? Namatatlo ako Leader! Uy! Medic! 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 Leader! Uy! Medic! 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 Bangod sa nagluntan nga kudita sa More than just the frequency of DYEZ Action Radio Bacolod, 684 has been part of the Negrenses and Bacolodnons. It has been there. From the moment they opened the radio, which means signing in early in the morning, until the station closes, the signing off in the evening. From the city of Bacolod, the commercial and political hub in Negros Occidental, DYEZ, Action Radio Bacolod, traces its roots to the city of La Carlota, where it first started its operations from the administrative building of the then Elizalde-owned Central Azocarrera de La Carlota in the 1960s. This small community radio station, originally having the call sign of DYEN, hosted some of the pioneer broadcasters in the province until the declaration of martial law, when it was closed down. By 1980s, DYEZ shifted its programming to full-time news and public affairs. First, ang na-encounter namon nga problem sa relationship, wala man problema between sa mga empleyado diri. Pag-gather sa informations daily, muna siguro main problem namon in how to deliver, to entertain sang mga listening public, mga listeners, kung paano ina i-deliver kag matagan sang kasulbaran man In the national arena, Action Radio Bacolod received various recognition in the kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas or KBP, receiving the most coveted Dove Trophy as the best provincial AM radio station in 2017. The station and its personnel were also recognized in the annual Gandingan Awards of the University of the Philippines, Diliman in 2020. Furthermore, several news personnel of Action Radio Bacolod received appreciation for their meritorious performance in the annual Globe Media Excellence Awards or GMEA. Majority of the news and public affairs program of the station were also recognized locally in the annual Tingog kag Handurawal Awards. Pagsugilan nun sa kay Lieutenant, ano po tanurang guganin ni Pastrana subong? No kay siya ning nagapungko, Lieutenant siya, no? Lieutenant Pastrana, sa station number 2, kung bala may ara man sila latest investigation sa sininga kaso, kaya hindi kita luyag, no? Kabalo ka,
subo ini ang natabo kang nadangatan sang isa ka lawyer, sang isa ka abogado, nga diri mismo sa dalan Lacson nga gina-consider nga dira mo matyagan kag ma-feel ang nightlife sang Bacolod kung buhi ang business along Lacson streets and other areas. Why? Ti ang Golden Field ang sa likod sina ang Lacson extension manda, pero Araneta gid ang main entrance niya. Pero kabalo ka, kung magambal ka Lacson Street, doon mo lang giniyang nakilala sa Bacolod nga sentro sa mga negosyo. Di pero amo ni ho, di kakita sa nanay nga nagbalik, nagtaway, nakita after the pandemic, amo pa niya natabo. May gintiro, patay, why kadlok ng giniya? No, ang naghimo sa krimen kung sino man. Action firing line. Pero dako, sa gihapon na palamang kutanon, sino bala ang responsable nga naghimo sa krimen? Ano ang mga update nga ginatipon karon sang mga otoridad? Amo lang gusto naton hibaluon. Bangod madamo na sa mga insidente diri sa Bacolod City nga hasta subong why pa pandemic, nalabutan sa pandemic, ang iban during the pandemic na mga nagkalamatay nga nagkalatumba do until now why gid mahatagan sang hustisya. Action firing line. So ang pamangkot kag ang aton ginabantayan diri si Attorney Pondevilla bala madugang ang iya kaso sa listahan sa mga unsolved cases sa Bacolod. Action firing line. Kabalo kita nga ini nga bagay hindi man pagtugutan ni Colonel Martir. Nga iya sini nga pasugtan nga hindi maktuhan kag mahatagan gid sa nako nga atensyon ang ini nga kaso. Because can you imagine subo ini nga bagay para sa iyaman pagpamuno, kapin pang balita nagligado nga may ara sa nughatag pang opisina sang alkalde nga mga motorcycle, na motorsiklo, no, para sa gamiton sa BCPO. Action firing line. Ay parte. Ayon ta si Action Eric nga makwa ta ang mga update para medyo malawig-lawig, no, kag mapdayday gid sa gusto. Ang investigation, from the investigation, kag instruction mismo ni Colonel Martir sa iya mga men diri sa Bacolod City, hindi kakita sinaman. Ano bala ang sabat man sa city officials naton sa Bacolod? Kainan, may mga reactions na nga ginhatag man, even the Vice Mayor sang Bacolod City, nakuhaan mo natin reaksyon kaina sa action hotline. Action firing line. Ang anay sa mga negosyante diri sa Bacolod may ara man sila sang ginapalayag nga reaksyon ting hambal gani kaina ni Sir Frank Carbon. Siling niya kung magplano kag liwat nga ibalik sang city government of Bacolod, kinakabati man sila sa report nga maghahatag sang mga unit sa motorsiklo ning kuano ang City Hall, si Mayor Albi, tinag-offer magani mga negosyante ho, nga siling natin mahatag kami liwat supply sang gatong para sa mga motorcycle caps sa palabuton. Action firing line. Kundi mayad ina, galing kiti amo ni bala. Masubo diri kay tinatabo gani isa ka lawyer, sa isa ka abogado, at the same time general manager sang Noneco, no, sang electric cooperative dito sa Northern Negros. Natabo gani siya di nga rin di siya man ka-star sa Bacolod City, ayhan pa sa mga ordinaryo nga pumuluyo. Action firing line. Hindi marason nga mahambal ka ti isolated malang niya. Ti okay na siya, yeah, we understand ka isolated ini. And with due respect sa pamunuan sang kapulisan, kaintindi kita. No nga hindi man ini mga superheroes ang aton pulis. Nga mabalaan nila at any time kung diin matuhaw o magaluntad ang mga krimen. No, hindi ni sila superheroes nga balaan lang adrao amo ni oras may tiruhon da. O amo ni oras may insidente matabo sa amo ni nga lugar. Hindi na mapaktan sa pulis. Again, hindi ni sila superheroes. But tiyang tao ga expect katulad sini nga magkaso nga mag-consider a celebrated nga kaso because tiyo ang ginpatay notable nga tawo kaagi serbisyo man gani sa Sineco di sa Bacolod. Action firing line.
Kag much more, ti isa kabugado na naman, isa kabugado na naman ang nangin biktima. Ano bala ang nangin ang instruction diri ni Colonel Martir, ang BCP o Director? Kag ano ang mga latest updates ni? Karon ba si Lieutenant Pastrana may araman development ibaloon talang ina? Action firing line. Pero naon ko anay sa pagdayday sang latest update kang instruction gikan sa BCPO Director ayon tanay si Action Eric Magbanwa to give us the comprehensive update and report regarding sining bagay. Action firing line. Dari na sa aton sining linya. Action Eric, may gabi please come in. Actually, mayong gabi ang pinaka-latest development sa kaso nga pagpatay kay Attorney Danny Pondivilla, ang General Manager sang Noneco. May instruction na ngagin papanaog since kaina sa kagahod si Bacolod City Director Police Colonel Thomas Joseph Martir nga may gid nga osisaon kag padalman ni Police Lieutenant Junito Pastrana ang investigasyon sa pagpatay sining abogado nga si Attorney Danny Pontivilla para nga ma-establish nila kung ano gid man diri ang pinakamadalom nga motive kag kung sino gid man ang persona nga behind nagaluthang kay sang kagahon sa kay Attorney Pontivilla nga nakit-an nga patay sa sulod sa nga salakyan nga Honda CRV dira sa may 16th Street Lacson atubangan lang sang Basket Bacolod sa akop na inisang Barangay 7 Action Art. Now ini dito kay na nga papangusisa Action Art ni Police Lieutenant Junito Pastrana may isa kaigo sa iya sini kangkugo ang biktima nga abogado nga nagresulta sa iya sini kamatayon right after nga check ini sang emergency team sang amity nga wala na sang response ang pulso ni Attorney Danny Pondivilla Action Art. No kay nasa nga ugto na interview taman si Lieutenant Junito Pastrana ang hepe sa station number 2 nga sunod sa iya duwa so far ka mga anggulo ang ginausoy nila. Number 1 ang job related o kung may angot sa trabaho ni Attorney Danny Pondivilla bilang General Manager sang Noneco Action Art. Kag ang ikaduwa diri nga anggulo nga ginausoy ni Police Lieutenant Pastrana amo ang anggulo nga love triangle Action Art. Pero ini tanan nga mga anggulo wala gin sipad-sipad ni Pastrana considering ati nagatipon pa sila Action Art sang mapasko ka ebidensya nga magtudlo nga really amo gid ba ni ang pinakadalom kag motibo sa pagpatay kay Attorney Pondivilla Action Art. Naka-mention man kaina si Lieutenant Pastrana nga may ara nagali pamahog sa kabuhi ni Attorney Pondivilla prior sa natabo kay nasa kanggahon sa pagluthang sa iya Action Art. Now suno yes, suno pa kay Police Lieutenant Pastrana nga mangita sila sang IT expert nga magalantaw sang dashcam sang salakyan ni Attorney Pondivilla kung may aragid man dashcam Action Art. Plus, naginatipo nila ang mga CCTV malapit sa lugar kung sa diin natiruhan ining si Attorney Pondivilla nga base makabulig padugang sa pag-identify sining persona nga naguthang sa biktima Action Art. Kay mismo si Lieutenant Pastrana hindi man sigurado kung bala ang nagluthang nagasakay sa motorsiklo pero kung kuhaan niya ng base ang paresayo ni Jobel Aguilar nga mo ini ang serbi nga secretary ni Attorney Danny Pondivilla nga actually inigili si Jobel Aguilar magluwas nga secretary ni Attorney Pondivilla Action Art though chief man sang HR sang Noneco ining si Jobel Aguilar nga upo diya sa matabo ang incident Action Art. Amo ning babae. Amo niyang babae. Okay. Kag may nag-apas sa kay Jobel Aguilar nga amo ini si Dexter Action Art. I forget the family name pero ara na sa aton kay nga interview. Nga si Dexter amo ni siya ang presidente sang Noneco Union Action Art. So bali duwa ni sila ang ginpaydalom kay na sa parapen test to establish kag bali part man gyapon sang investigasyon nga ginahimo sa ato sini Kapulisan Action Art. Now sunod dire kay Police Lieutenant Pastrana
nga initanan na magadepende sa matipo nila action art nga ebidensya. Kaysa mismo gani nag-ako mas ang tribunal ton sang ugto nga sila niya action direct mabudlay din na mag-establish mong sang suspect, pero sa mga ebidensya nga mag-alert namon hopefully maka-establish kami sa matudtuod nga identity sang mga persona nga behind sa kamatayon ni Attorney Pondibilia Action Art. Isa pa diri sa nakahatag sang interest sa kay Pastrana kay may gabay nga inconsistent sa palayag ni Jobel Aguilar kag diri man nila diskubilan Action Art nga 3 gali ka oras nga nadula si Jobel Aguilar right after sa matabo ang insidente. Pero sa pagbalik ni Aguilar nagsiling siya sa kay Lieutenant Pastrana nga siling niya nadugayan ako sa pagwa kay nahadlok ako sa natabo sa kay Attorney Pondibilia. Amo na yang palayag ya. Okay. Sa kay Lieutenant Pastrana sa madula siya 3 ka oras gida right after nga natiruhan ining biktima nga napatay Action Art. Dito man sa eksena sa insidente kay na sang kagahon nakamulalong si Lieutenant Pastrana nga may mga kilala nga personalidad nga nag-alabot sa crime scene Action Art. May mga ginapanugit nga mga posible anggulo sa kamatayon ni Attorney Pondibilia ugaling na di parahan ni Pastrana nga as if daw ginamislead ang ilas din nga investigation Action Art. Okay. Amo ng palayag ni Pastrana. So medyo sa mismo gaduda man sa itong mga tao nga wala yung i-mention nga nag-alabot sa crime scene nga naghatag information sa police pero as if nabasa ni Pastrana nga daw gusto lang nila i-divert o kung i-mislead ang investigasyon nga ginahimo ni Pastrana Action Art. Kag diri pa confident si Pastrana nga masulbar nila ang ini nga kaso once nga matipon na nila ang mga ebidensya nga kinahanglanon sa pag-identify sa persona kag ang motibo sang insidente Action Art. Di man malayo sila ni Pastrana nga posible gingamitan sang suppressor o silencer ang armas nga gingamit sa pagtiro kay Pondibilia considering na may mga security guard sa area nga wala gid gani Action Art mo makabati sang lupok no sa matabo ang paglutang imposible sila ni Pastrana nga hindi makabati ang mga security guard kung gintiro sa si Pondibilia Action Art. Kag isa pa sa mga ginalantaw ni Lieutenant Pastrana nga posible ang nagtiro riding in tandem o kung nagasakay sa motorsiklo base ina sa panisayo ni Jobel Aguilar. Pero wala man ginadiscount kay Pastrana ang posibilidad nga ang naglutang kay Attorney Pondibilia posible araman sa sulod ng salakyan Action Art. Okay. That's why nga ang dashcam sa sulod sa salakyan ni attorney isama nini sa makahatag bulig kag clarification kung ano gid man ang natabo sa sulod sa salakyan right after or before natabo natiruhan si Attorney Pondibilia Action Art. Now, ang mando lang ni Colonel Tomas Joseph Martir, ang City Director sa BCPO, sa kay Lieutenant Pastrana, o si Saas na matulid ang investigasyon padalmi sino ang mga kawo na ano ang motibo sa insidente kasi ni Colonel Martir kung hindi masatisfy si Colonel Martir pero si Martir Action Art reading between his license statement siya confidence siya nga masulba ni Pastranay. Kaya kung hindi masurbar sa polis naton, kako kinahanglan nga magtukod siya sa isa ka special task force investigation or investigator sa kaso ni Pondibilia Action Art himuon ni Colonel Tomas Joseph Martir. Yari siya sa interview ng Action Radio. Directed na since 12 midnight pa kagabi na Las Station Commander of Station 2 Lieutenant Junito Pastrana. Siyang OIC da subong na kayo nag-schooling si Captain Pindon to intensify the conduct of investigation. So if ever medyo mabudlay ang pagkandak, we will create special
Special Investigation Task Group para ma-resolve ta dayon yung kaso ni. Pero sa subong sir, wala pa kamo sa maging create nga task force. So far wala pa sir the ongoing pa man ang investigation ta, wala pa man nga 24 hours. But if ever kayo may mga ginatutukan pa man ta nga mga personalities, most especially ang iyang mga pagkagabi. No? So after this, if ever nga daw wala pa tasang development, we will create ITG task group. So anong motive di sir na nantaw nyo initially? Kasi work-related man wala pa ta kapalugit kung nanugit man, but kanang ang gulogi na try ta gid ning tutukan. Are you confident, Colonel, nga masulubatan ng kaso sa pagpatay kay attorney? Yes sir, tinguan gid namon sir, tigin namon tapat pagka hindi ni siya ma-resolve. Ang suspect sir, mga pila ka ng gilalantaw nyo di? Do isama lang siguro sir, no? Kay may mga gwardiya man kunota suno sa aton nga mga investigators, witnesses to kagabi. Anak man lang sa tabok, may gwardiya man to sa biyak sa may ginaparkingan, do wala man gani sila kuno kabatigid sang lupok. So amo pa nang ginatutukan ta. But prior sa insidente sir, may ara naging mapamahog sa biktima sir? Amo na sa pagkabati ko sir, may mga threat naman ni kuno si attorney. Amo naging tukibon ta pagit. So ang ginanto siya is possibly job related? Yes sir, amo na siya sir. Kapos pang kooperasyon sa pamilya sa inyo sir? So para okay man sir, kaya may utod man isang kabaro pa na no, si Lieutenant Colonel Pontevilla. Araman siya sa station to kagina, halin pa kagabi. May mga ginaistorya man ang mga upod ni Gabulig man sa Apol, pati utod nila nga bahay, Gabulig sa Apol. So hopefully sir, masulbar ng kaso sir? Yes sir, yes sir. At lahat na bilang official statement kayo na ni Police Colonel Thomas Jose Parter, ang BCPO City Director sa kay Pastrana. Pero si Colonel Action R, very confident siya nga masulbarin ni Pastrana, kag kita mismo confident ba masulbarin ni sang hepe sa station number 2 considering nga kadamo na sa mga kaso dira nga unsolved nga sa pag-uyat ni Pastrana nasolbar ang mga kaso o galing kiti kung isang problema ara man sa pamilya Action Art. Okay. Siling ni Pastrana, gapasalamat siya sa iman si Colonel Martir sa pamilya nga very cooperative kag nagahatag man sa mga information nga posible makahatag pagidugang sa nagapadayon nga investigasyon sa aton sini kapulisan. So natong Action Art kung mangin ano ang outcome sa resulta sa nga parapen test kaining si Dexter ni kang si Jubel Action Art ginakabig inisubong ni Lieutenant Pastrana nga person of interest considering that wala man ini sila ginhold sang police naton kay tikay na ginayo ba sila nga pagpidalom sa parapen test kag ginsumiter man nila ang sila kagulingon Action Art kag tiamo na sila ni Lieutenant Pastrana nga hindi nila ma-hold kag hindi nila ma-detain ining duha considering that nagapadayon pa ang investigation Action Art. Sa manang latest na development nga nakuha natong gikan sa opisina sang BPO City Director kay Police Colonel Thomas Joseph Martir. Para sa Action Report ka sa BCPO, ako naman si Action Eric Magpano mag-report una sa balita sa Aksyon sa Bacolod, Action Radio. Action firing line. Salamat gid Action Eric Magbanwa. Amo nang komprensibo nga pagdayday pero ang update sa paraffin test result ibaluon ta na. Anong latest pagikapastrana basi may ara karon update sa later part sa aton program tingwaan tani nga madala sa inyo. Action firing line. Amo nang nami gasiling pulis, confident sila nga masulbar ning crime o ining nga kaso subiit. Hatag na silang opportunity no nga masulbar ini mga commercial lang ko yada. May confident kita nga masolve nila ning crime. Importante nga masulbar matagan ustisyang natabo. Sa kay Attorney Dan Pontevilla. Action firing Amo man lang namo. Bisan ordinaryo sino man nga tao, hindi man for example si Attorney Dan Pontevilla nangin victim sini. Pero dapat in every crime may ara gid solusyon kag hustisya nga babaton ang pamilya sa nabiktima kag mismo sa napatay. Action firing line. Tutukan ta na karon latest update sini alas 7:33 na. Objective, balanced discussion, fearless comment. Action firing line. This portion is Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi. Isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kaladlawan nga mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay
Si mama wala di eh. Atos na Bacolod. Sa akong birthday gani, maabot eh. Ako lang sa balay. Pero kamusta man? Ako na would like eh, may ara gid na butang sa module nga search mo tapos bala may ara nga ilang taon mo sa YouTube. Di way ka man gamitan. Di laktawan lang danay. Tapos ano naman, ublaw na dason. Brown na dason, sigaw na pasensya ma'am. Paano ka nakapadala sulat? Nagulam na ako sa akon nga friend nga si Regine bala. Sa kay ay. Nang wala ka cellphone. Wala ko sa imo. Pero sino to Facebook? Imo to Facebook. Bali, paano ka nakabalo nga may... Hindi kasi sugad ni Lola sa akin. Siya nagtulo sa akin nga, kamo bala, nang nabatian niya sa Action Radio sang aga gito. Oo. Yung nang bala nga, isulat ko kung anong imukon. Nang pag sa page, i-like, i-share. Tinasunod mo tanan ni ano. Isunod ko lang man. Okay. Pero ka-expect ka na nga makadaog ka. Wala pagid kay daw. Gusto mo ako do, ano naman daw, gusto ko basta, hindi ko parang siya ma-expect nga madaog. Wala nga maibita sila sa ARB 4-piece lang. Amo na gani pagkabati ko kay Fritz Alanga, ari ay pamati ka mo. May gin-offer ang Action Radio sa mga 4-piece na kumpos na eskwela. Primary kag secondary kam na. For bugtaw. I-record ang kinanglanon nga makapasisikbar ka na. Ipukaw ko niya. Karoon siya sa umuan kung umanaki. Update mo na siya. Matinandao na siya. Damo to, nugid na siya. Niya padala ko na tula hasta imo mga klase ko makadaog ka man ra po. Tatugan ko balala. Di sa lingkod sa iya, ako bala. Kung ano ang akong ginatulog sa iyo. Tiyo mo, kikayuan mo na. Pagdaswan, ang Action Radio, amo na siya ang toy-toy sa akon. Manakabati ako kay tungod nga idol kong Action Radio nga permi ko daga pamati hasta magapon. Kung itandaan ko nga program nila, mga angkormanda, kisiling ko pasalamatan tagin ng Action Radio. Kaya pag-upin siyang panawagan, nabatian ko dayon. Kag nabuligan, kag nadala ka sa takpay. Dapat mong ginanga pamasalamatan ang Action Radio, ang tanan na reporter dirakay. Kung wala ako nagapamatik kami sa Action Radio, wala kakaabong sa premium sa Action Radio. Kaya wala kita kapamatik. Tungod sila kay ara ako sa Action Radio, maskin gubaon na nga, nakabati ko na. Iyan na tanong sa Diyos ang pag-ubay nga pamati ka, kaya nga mo ito nga pag-abay ko. Fred sa lang, agi kaya nga mo ito. Imunak lang. Dako na bulig siya. Kabulig na siya kay magamit mo sa module mo. Kung sample, mag-research ka mo. Hindi ka na mabudlayan. Nga maka-research ka. Sige, ano ba salamatan ka? Madaming salamat sa iyong action, John Diaz, sa tanan-tanan nga sa action. Madaming salamat sa inyong cellphone sa bang dapat pa ka mabuligan. Okay. Ano naman, message mo sa iban nga mga estudyante? Para sa iban man nga estudyante, hindi man ka maguntat kay tanan-tanan may pagsubok man na mo. Ti basis lason inyong one time nga magswerte. Makadaog. Ano ang mo kay Lola mo nga sana ano sa inyo? Siya ang nag-ansakon nga masiling nga mapadalaman sa istorya. May gusto kay hambal sa iya, pasalamatan na be. Last salamat na. Ay, tangan sa iyo, naka-cellphone gid ko. Tulungan. Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon.
Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, pumalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para may baluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginatuyo. I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok nga tawo sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon. Ikaw bala nagahurago kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, honey. Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties. Mahimo ni nga pamag-anon ang aton pamatyagan sa tutunlan. Ginadissolve niya ang mga nagasupon sa tutunlan. Inom lang sang isa ka kutsara nga honey antes magtulog. O kung hindi gani, i-mix kla sa mainit o kung malabaab nga gatas. Ikaanom, mag-lose weight. Ang katambok o kung hindi gani ang pag-angkon sang sobrang kabugaton, makaapekto man sa paghuragok. Ang sobra nga katambukon sa liog nagaresulta sang pagsupon sang hangin sa atong tutunlan. Pila lamang sa mga pamaagi para ang paghuragok sa atong katulugon malikawan o kon madula. Hoy Pang, to palala na sang ubo mo ha? Kapa-check up ka na? Positibe na na? Wala medyo malalang tutunlan ko, pero hindi ni TB Oops! Di ka sure. Kabalo-kabala nga ang tuberculosis o kung TB amo ang masakit sa baga nga makuha sa mga mikrobyo sa hangin. Ang ini nga mikrobyo nagadulot sang ubo o kung pagpangatsi sa tawo nga natapikan sang masakit. Ang amo nga sahi sang sakit makalaton paagi sa paghaklo sang mikrobyo o kung na Mycobacterium tuberculosis. Pero, danay ka, ano bala ang kinalain sang TB kag normal lang nga ubo? Mayo kay namangkot ka. Ang ubo, amo ang reaksyon sang aton nga lawas kung mairitar ang aton nga tutunlan. Normal lang ang panalagsa nga pag-ubo, apang kung wala na iniuntat kag nagagwa na ang iban nga mga sintomas, pareho sang budlay nga paginhawa, pag-ubo nga may dugo kag plema, dira ika na mabalaka, kay ina tanda na sang malalang nga klase sang tuberculosis. Hala, tuod? Paano ko bi makasigurado kung may TB na kuhaw?
Syempre, mapacheck up ka pero may ara man Japon mga sintomas nga pwede mo bantayan para mabalaan mo kung TB man gid ang imo ginabatsyag. May ara duwa ka klase sang TB, ang latent kag active nga TB. Ta latent TB may ara ka TB infection pero hindi aktibo ang bakterya sa imo lawas kag wala mga sintomas. Dugang pa hindi makalalaton. Apang pwede nga maging active TB ang latent TB kung pabayaan kag hindi dayon pag-aksyonan. Ang active TB naman o kung TB disease, amo ang klase sang TB nga makalalaton. Ari ang mga sintomas kung may ara ka active TB. Sobra 3 ka semana nga pag-ubo, gaubo, dugo, kag plemas, gapalanakit nga dughan kung mag-ubo kag maginhawa, gahilanat, gapalangurog, gapamalhas kung gabi, kag wala gana magkaon. Pwede man maapektuhan ng iban nga parte sang aton lawas, ang aton nga kidneys, spine, kag ang aton nga utok. Pero hindi magkabalaka Kay bisan pagalakta ang TB kaangay sang kataro kag tangkaso, hindi inituman nga makalalaton None is better than cure, gidya. Speaking of prevention, damo ka pwede himuon para malikawan ang ginatawag na TB disease. Kung ikaw may yara infection o kung na-expose sa tao nga may infection, pwede ka gidya kapacheck up kagapareseta sa imo doktor. Dugang pa, ang mga tao nga masami kag hapus malatnan sang TB disease, amo ang mga masunod. Mga may HIV infection, mga nagakaagi latnan sang TB, mga nagagamit illegal nga droga, mga lapsag kag mga kabataan, mga tigulang kag mga may masakit pareho sang diabetes, pila kasahi isang cancer, kag syempre mga malnourished. Sugod subong, magahalong na gid kuya. Ini ang tiona aton binag-binagon kung paano naton halungan ang aton mga baga kontra sa mga nanari-sari nga mga masakit. Halin sa amon tanan, ululupod kita sa pagsaulog sang National Lung Month. Mga kaaksyon, pangangan, TB aksyonan. Panibag-o nga masakit ang nagatuga sang pagkaalarma sa bilog nga kalibutan. Ini ang ginatawag nga monkeypox. Ang monkeypox isa kasahi sang masakit nga dala sang monkeypox virus nga mahimo makalaton halin sa sapat pakadto sa tawo o kon paglatunay sa mga tawo. Pila sa mga sintomas sang monkeypox amo ang hilanat, sakit sang ulo, pagpalanakit sang lawas, likod, pagpangluya kag pagbanog sang lymph nodes. Ini ang ginasundan sang rashes sa nagakalain-lain nga parte sang lawas, kaangay sang guya, palad, dapa-dapa, mata, tutunlan, kag bisan sa pribado nga parte sang lawas. Ang bitog-bitog nga dala sang monkeypox daw kaangay sang sulalob, apang ini ang mas malala kung sa diin may pagnana sang pilas nga mahimo magdugay sang 2 tubtob 3 ka semana. Mahimo nga makalaton ng monkeypox paagi sa physical contact sa iban nga wala sang masakit. Kaangay sang face-to-face, skin-to-skin, mouth-to-mouth, mouth-to-skin contact, kag sexual contact. Mahimo man nga makontaminate sang isa ka tawo nga may monkeypox ang mga gamit nga iya mauyatan kaangay sang habol, toalya, cellphone, kag iban pa nga mga bagay nga mahimo niya gamiton. Ang firing line may gapilan dira may lang pag monitor kay Alex Montesa. Merry Christmas ko na sa ilan ni Doc kag Vanessa Mayo sa Minnesota, kay Jinky Dalagdon sa Arizona. Cathy Ver may gabi man, salamat gid sa pagmonitor. Diding Alojamiento, si Paul Spot III kag John Dicena monitor sa Kabugwason, thank you man. Karen Miraflor, yadri sa Barangay Tangub ka monitor man kami. Alin Louie Himotea sa Magkasimanwata Dras Kawayan, thank you also for always supporting and monitoring. Si Ray Flores Mariuga, monitor man sa Pandanon DSB. Leone Bangiles Lamson, Merry Christmas tanana. Ang taga-Aksyon Radio, thank you gid. Teresita Batik-Batik Suela, thank you man sa pag-monitor niya sa tanan nga taga-Aksyon Radio. Ang Batik-Batik kuno kag Suela family, gina-monitor yaman, ginatamyaw yaman. Thank you gid Marilo Baron. Gatamyaw sa manghod ko nga iya sining ihado. Thank you gid Tita Mar, may gabi dira sa imo Doy Arthur, may gabi man kag Arlon John.
Pamati kami diya sa Gatanaw Live sa Taluk, Bago City. Thank you. Ara man ka monitor si Ringmar Hicano Haliasgo sa Valladolid, Hicano Salvatierra Robles. Ginatami ayo Kabalpin kag Tapayan family. Action firing line. Ara man si Corns Gariando, monitor sa Kalubang Ilog. Uy, Merry Christmas dra kay Primo Marlo Rustica, ang punong barangay sang Bukana, may gabi dra Primo kag Merry Christmas. Action firing line. Ara man si Toto Tatan, good evening, Action Art na nagasulisit ngayon na biktima man kami sina, kuno mga rebel returni sila, ginpang investigar ko, ay mga solicitor sila nga halin sa, ay gali, si Ka Jaime kuno siya, ay gali siya si, ang balay ara, at hindi ko lang ipaglawagon, no, kay, at least nabalaan na ton sira, no, ining imo balita. So, sige, thank you, Gid. Melvin Finiafil, may gabi man Jocelyn, Marilo Baron, thank you. At amiyaw lang kunos taga Mulo-Bulo dira. Tita Mar, may gabi. Lia Younger Esquivel, monitor sa alin sa Talisay City. Merry Christmas. Action firing line. Ayos! Sa Iluanta i-try ta lang si Councilor Ala. No? Kay, actually, may pwede pa man si Councilor Almakwaan sini. Although nga may changes, kaya because sa police matter, pa ni siya do gin-dissolve na sa iyan daw lain ang nag-uyat sa police matter, pero as chairman sa committee on sa committee on laws and ordinances, tinano na lang niya kay ang CCTV ordinance do ka waigid na pa natuman bla, no, waigid na comply. Action firing line. Pero may update pa na karon si Action na Dela. Kung wala siya okay lang aksyonan kay Dagulo Gabi na gidman, nag-okay na ni siya sang tulo temprano pag inapagkuntakan na inamon. Si Dale na lang, no, anyway, may ara man siya update sila para makuhaan naton. Oy, sa mga fans gali sa PBA, bago lang natapos ang enkwentro sa San Miguel kag sa Bay area, no? Perding San Miguel, titaktak na sila. 42 points si Nicholson, no? Ang ila import sang Dragon Bay area, Tilotos. No? Wagtang ng San Miguel sa sininga enkwentro. Anyway, ibubo ko lang ni Liwato para nga pagbalik ko si Dale na lang dayon. Nang bala lang sa liog kay dumalakalang ko sa commercial. Objective, balanced discussion, fearless comment. Action firing line. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi. Isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kaladlawan nga mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha Barangay amo na po nang si mama wala di ato sa Bacolod. Sa akong birthday gani maabot ako lang sa balay. Pero kamusta man? Ako na would like, may ara gina na butang sa module nga search mo tapos bala may ara nga ilang taon mo sa YouTube. Di way ka man gamitan. Di laktaman lang nanay. Tapos ano naman, Brown na dason. Brown na dason, singaw na pasensya ma'am. Paano ka nakapadala sulat? Nagulam na ko sa akon nga friend nga si Regine bala. Sa kay ay.
Nang wala ka cellphone. Wala mo sa ina. Pero sino to Facebook? Imo to Facebook. Bali, paano ka nakabalo nga may... Hindi kasi so, ganun wala sa akin. Siya nagtulong sa akin nga, kamo bala, nang nabatian niya sa Action Radio sang aga gito. Oo. Yun ang bala nga, isulat ko kung anong imuon. Nang pag sa page, i-like, i-share. Pinasunod mo tanan yung ano. Isunod ko lang man. Okay. Pero ka-expect ka na nga makadaog ka. Wala, pagid kay daw, gusto mo ako do, ano naman daw, gusto ko, basta, hindi ko parang siya ma-expect nga madaog. Wala nga ma-invita siya sa ARB 4-piece lang. Amo na gani pagkabati ko kay Fritz Alanga, ari ay pamati ka mo. May gin-offer ang Action Radio sa mga 4-piece na kubos na eskwela. Primary at secondary lang na. For, bugtaw. I-record ang kinanglanong makapasisikpar ka na. Ipukaw ko niya. Karoon niya sa umuan kung natin. Update mga siya. Matinandao na siya. Damo to, nogin na siya. Yan padala ko na tula hasta imo mga klase ko makadaog ka man rapo. Tatugan ko balala. Tisiling ko sa iya, ako bala, kung ano ang akong ginatulog sa iyo mo, kikayuan mo na. Pagdaswan, ang Action Radio, amo na siya ang toy-toy sa akon, nga nakabati ako kay tungod, nga idol kong Action Radio, nga permi ko na nga pamati hasta magapon. Kung itandaan ko nga program nila, mga angkormanda, tisiling ko pasalamatan tagi ng Action Radio. Kaya pag-upin siyang panawagan, napatian ko dayon. Kag nabuligan, kag nadala ka sa tampay. Dapat mong ginanga pamasalamatan ang Action Radio, ang tanan na reporter dirakay. Kung wala ako nagapamatik kami sa Action Radio, wala kakaabong sa premium sa Action Radio. Kaya wala kita kapamatik. Tungod sila kay ara ko sa Action Radio, maskin gubauna na, nakabati ko na. Iyan na tanong sang Diyos ang pag-ubay nga pamati ka, kay nga mo ito nga pag-abay kong Fritz lang, agi kaya nga mo ito. Imunak lang. Dako na bulig. Kabulig yun siya, kay magamit mo sa module mo, di, kung sample, mag-research ka mo. Hindi ka na mabudlayan. Nga maka-research ka. Sige, pasalamatan ka? Madam, salamat sa iyo, Action John Diaz. Sa tanan-tanan nga sa Action, madam, salamat sa inyo cellphone sa bong. Paring lain, oy kay paring Simeon Ronquillo. Maingap idra pare, bohidlaw na ko si mo. Dugay nagintaway ka kita ay no. Action firing line. Salamat kit sa pagmonitor and sa pag-support mga taga Barangay Abuanan dira sa Bago City. Salamat sa inyo paring Simeon Ronquillo. Action firing line. Now, kay nagin muno ko sa inyo kay Ariho, actually si Action Dale kay inamo itong ambal na ganun siya party sa CCTV ordinance, may mga development. Ipaklaro ko man kay isang unang pag-intindi ko do under pa ni kay Councilor Al Victor ang sa police matter, pero subong gali do ara na sa laing ng Councilor ini, abi i-check ko lang. Pero ti subo-subo maning na dangatan, o kag subong ang update actually no, sa pagpatay kay Attorney Dan. Karon na basi may latest update kag development ina sa Station 2 kay Lieutenant Pastrana. Online sa firing line. Rodrigo Anay kay ari sa aton nga linya di Honorable Councilor Al Victor Espino, taom sang litrato nyo. Danay sila ni President PBM nagligad nga gabi sa birthday ni Mayor Albi. Councilor, kumusta ka? Okay gid Action Art kag may gabi sa aton nga tanan sa labi ni kita aton nga mga tagpalamati sa mga suki sa imong programa nga taga mga Bacolod maayong gabi sa. Salamat gid. Siling ko subo-subo ning balita bala kay ti abogado ang pinaka-latest nga na biktima di sa Bacolod sa kaso nga pagpanglutang. Pero sir, klaruhon ko ang police matter, why na ni under sa imo nga committee? Hindi na. Ang naga-chairman sa Committee on Police Matters, si Councilor Pausi. Councilor Pausi, nagali. Yes, okay. Pero sir, ini siling ko gani kay ti ara ka sa Committee on Laws and Ordinances. Ang CCTV ordinance do namuno naman gani kay ina ni Action Dale nga siling yati dapat ini i-review no kay
No pulis kay na nabudlayan kay duway kuno sang CCTV cameras within sa mga areas nga malapit to. Botong sa dashcam ganito gina-check nila to sa auto ni Attorney Dan. But personally, sing sano kasi nakabalo sang natabo kay Attorney Dan? Well, actually, ginakasubukin nato no kagabi na nagapartisipar kita, nagkiwat si Mayor Albi sa iyang kadlawan. And it's a bittersweet celebration for me because si Attorney Dan is my friend also. No? Miguay kami ni Attorney Dan. No? Ginakasubo nato ng iyang pagtaliwan kag dapat ang ining mga sahi sa mga buluhaton diri sa aton syudad hindi kini pagtugtan. No? We would like to fast track the resolution of the case kag mapailan gid kaso ang mga naghimo sang sining nga buluhaton sa syudad sa Bacolod. Hindi gina nato ni pagtugtan nga matabo liwat sa syudad sa Bacolod. Kag I don't know kung personally, although nga hindi magtalo nga i-preempt kung ang investigation sa pulis, pero personally nakashare sa imo si Attorney Dan, may mga pamaos ka buhi niya ni Councilor? Wala kami ka istorya recently, but I know si Attorney Dan is capable of defending himself. Kabalo ko nga kabalo ni siya magdipinsa sa iyang kaugalingon. Galing lang ang circumstansya nga kung sa diin nahiwat ang ining krimen, it rendered him defenseless, no? Sa akong nga pag-insindi sa pag-istorya sa akong kung anong natabo. So ginakasubo nato ni ang ining bagay tani maliwat. We lost a good man in Attorney Dan. Pero sir, sa CCTV ordinance, doon namuno man kaina, pating City Legal Office, ito review sini kay do ay gid ang compliance bala? Actually, ang CCTV ordinance naton is centered on the business establishments. However, si Mayor Albi may ara na, and subong niyang administrasyon, kay si Mayor under the Pinitas administration, mas receptive sa pagbaton sa teknolohiya, advancement sa technology si Mayor Albi. That is why nga pag-abot sang aton nga budget sa 2023, mayroon kita provisions for CCTV, no. Although may ara na kita sinasubong, but siguraduhon sa pagit nga mas lapad ang coverage siya sang city nga issued nga mga CCTV cameras sa syudad ng Bacolod. Okay, siyempre kung kapin pa kung high definition ng quality, at least kung may magaluntad, emergency, or any incident, or any crime, at least kung may ara na plastar nga mga CCTV camera, makaptured nga sa aton monitor bala, Councilor. Actually, that is correct, Action Art. Amo na ganing nga fast track na kasi Mayor Albi has expressed, no, nga he is very, very adamant and he is very supportive na ang syudad ma-acquire gid sa atong kaugalingon na CCTV system. Not just for the resolution of the crimes or evidence-based sa aton nga mga krimen, but hasta sa pagpaiway sa aton nga mga traffic, aksidente, kag quicker response sa aton nga mga nagakaigo nga mga insya sa lokal nga panggobyerno na maka-responder kita dayon sa mga sitwasyon. Sir, makuha lang ko sa imo, mamarites lang ko sa imo. Siling ko, dokop tanay ka mo ni President BBM. Kumusta? May namuno ka sa iya to? Si President BBM, as you know, no, is a gun enthusiast man. No? As a matter of okay. fact, may ara kada tuig ginahiwat dito sa Ilocos Sur sa isa ka BBM Cup. No? Ako nag-participate ko sa sining nga hinampang ang last ko nga participation dito sa Cebu. Sang sini sa Ilocos, why ko nakampang kay nagsako kita din sa syudad, in priority naton ang aton nga obligasyon sa pumuloy sa syudad sa Bacolod. So ang amon ginistoryahan dito ang amon niya personal nga ginistoryahan ito naglibot sa bahin sang iya nga pampang sa practical shooting action art. So it was a very, very informal setting, no? Makita naton ang relasyon sa aton nga pinalangga nga mayor sa aton nga pinalangga nga presidente is very, very close, no? It was like do parehas ang bala sa aton action art na mga anay do amo nang ilang relasyon nga duwa. So but anyway, si Mayor Albi lang na masaysay kung anong nakuha para sa syudad sang Bacolod, but bigger things
ang ginpang-aprobahan ni ni President BBM para sa siyudad ng Bacolod. Very good gini na. Anyway, salamat gid sir. May pakuan ka 4 days na lang Christmas na may bara ka panugyan sa mga Bacolod noon. Well, ang amo ganito no si Mayor Albi actually pagkatapos na bala nagpululi ng mga bisita ang nabilin ako si Mayor Albi, si Congressman Greg. Actually ang mga taga sa from Negros duwa lang kami ni Congressman Greg ato dito, no. So ang natabo was nag-assessment kami doon nagkinulsol si Mayor Albi nga wala sa kahiwas ng iya kadlawan sa siyudad ng Bacolod. But ang hambal yaman gani nga wala ta nakahiwas ang aton selebrasyon sa Bacolod, pero ang aton nga ihatagon nga ang ihatag naton nga gift para sa siyudad ng Bacolod paagi sa opisina sang presidente kag sang national government sa duman kadako kag makabenepisyo ang kadamaan sang pumuluyo sa siyudad ng Bacolod. But in due time, Mayor Albi will express kung anong nahatag kag nakuha niya sa paagi sa itong paghinunanon sa kay President BBM sa iyang kadlawan sa dito sa iya balay. Sige, on that note, Councilor, salamat kidhalong kag advance Merry Christmas. Salamat and Merry Christmas sa aton nga tanan. Actionard. Action firing line. Si Councilor Al Victor Espino, actually kung sa police matter, si Councilor Pau galing kita kabalo kita si Councilor Pau, medyo limitado na ni siya mo ang exposure ya bala kapin pa sa mga interviews. Daw may kabudlayan kung kaisa nga mag-contact ka sa iya kag mag-schedule ka for interviews, no? Pero hoping nga bisan hindi man masyado ka vocal, nagapa-interview halimbawa ay gapa-interview si Councilor Pau, pero ang trabaho wala makita ta mo nang very good kung tani, no? Councilor Pau, kay may kuan mo. May ari naman kaso nga natabo. Action firing line. Si Councilor Pau doon nagsunod mga daan kay papaya to nga less talk kuno less mistake. Okay man na siya, pero importante nga trabaho. Action firing line. Ang importante nga may performance, no? Galing kay amo ni may insidente nga natabo di sa Bacolod. And everybody is hoping nga matagan ini sang nagakaigo nga aksyon. Si Attorney Dan ang pag-intindi ko daw gan enthusiast ni siya ga-intra ni sa shooting competition. Gakadaog tanda tumiro. Ti pero anon mo tuod kung halimbawa tuod tong hubog sa iya. Ano pag depensa mo biman? May kung mga Bernie Villakanas kay bisan nakasyat si Action Bernie ya perti. Tanda gyapon. Okay gid siya. Pero ba tiyaga kung nagsalakit nila ito sang chipi, bro. Bern, kaya inanuway siya ka pagkuha isang kayuhan di siya, kung ano karekta sa rayon. Action Bernie Villakanas. Action firing line. Chin extender may gabida. Ara sa kuno sa FB Live, makita kumangid ang mga taga-Action Radio. Okay Thank you gid sa imo Chin. Si paring Torco Jungko nga mahilig dira sa kanding nga ginbutangan sang sambag ang ulo blang sang kanding. Bauportis paring Turko mo nang namita nagidigupon. Action firing line. Kag si Rolly Pamulaga Pagapulan ga monitor man, thank you. Roberto Ducado, shot kami ni Bayaw Glory Docto samtang gapamati sa Purok Esmeralda, Poblasyon Sabago. Salamat sa inyo da. Araman si Kurt Nathaniel de la Torre. Ya ginatamiaw ko lang si Lolo Lawi nga gasyat-syat monitor sa Purok Dulunan, Hacienda Guba, Central Maaw. Paghalong gina, okay lang ang pag-shot. Importante kung nagamotor, kung magpahuli ka, halong gid. Action firing line. Warren Ortiz, salamat man sa imo nga pag-monitor. Marilo Travilla Catinoy, ara man si Alex Montesa. Nabasa ko na ni kay ina Alex. Sige, Paul Spot III, thank you man. Karen Millaflor, sa Barangay Tangob. Okay no? Thank you gid sa inyo nga pag-monitor. Ibubo ko lang ni pagbalik ta karon report na with Action Dale Salazar. Objective, balanced discussion, fearless comment. Action firing line. This portion is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Ibuprofen and Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God!
Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan nga mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay Ari, amo na po. Nang si mama, wala di eh. Ato sa Bacolod. Sa akong birthday gani, maabot eh. Ako lang sa balay. Pero kamusta man? Ako na would like eh, may ara ganyan na butang sa module nga search mo tapos bala may ara nga ilang taon mo sa YouTube. Di way ka man gamitan. Di laktaman lang danay. Tapos ano naman, ubra ko ng dason. Brown na dason, sigaw na pasensya ma'am. Paano ka nakapadala sulat? Nagulam na ko sa akon nga friend kasi Regine bala. Sa kay ay. Nang wala ka cellphone. Wala mo sa imo. Pero sino to Facebook? Imo to Facebook. Bali, paano ka nakabalo nga may... Hindi kasi so, ganun lola sa akin. Siya nagtulong sa akin nga, kamo bala, nang nabatian niya sa Action Radio sang aga gito. Oo. Yung bala nga, isulat ko kung anong imukon. Nang pag sa page, i-like, i-share. Pinasunod mo tanan ni ano. Isunod ko lang man. Okay. Pero ka-expect ka na nga makadaog ka. Wala, pagid kayo daw. Gusto mo ako do, ano naman daw, gusto ko, basta, hindi ko parang siya ma-expect nga madaog. Wala nga maibita siya sa ARB 4-piece lang. Amo na gani pagkabati ko kay Fritz Alanga, ari ay pamati ka mo. May gin-offer ang Action Radio sa mga 4-piece na kumpos na eskwela. Primary kag secondary kam na. For bugtaw. I-records ang kinanglanong makapasisikbar ka na. Yung pukaw ko niya. Karoon siya sa umuan kung ano man natin. Update mo na siya. Matinandaon na siya. Damo to, nugid na siya. Yan padala ko na tula sa imo mga base ko makadaog ka man rapulong tatugan ko balala. Tisiling ko sa iya, ako bala. Kung ano ang akong ginatulog sa imo tiyo mo, kikayuan mo na. Pagdason, ang Action Radio, amo na siya ang toy-toy sa akon. Manakabati ako kay tungod nga idol kong Action Radio nga permi ko daga pamati hasta magapon. Kung itandaan ko nga program nila, mga angkormanda, kisiling ko pasalamatan tagin ang Action Radio. Kaya pag-upin siyang panawagan, nabatian ko dayon. Kag nabuligan, kag nadala ka sa takpay. Dapat mong ginanga pamasalamatan ang Action Radio, ang tanan na reporter dirakay. Kung wala ako nagapamatik kami sa Action Radio, wala kakaabong sa premium sa Action Radio. Kaya wala kita kapamatik. Tungod sila kay ara ako sa Action Radio, maskin gubaon na nakabati ko. Ingat na tanang sang Diyos ang pag-ubay na pamati ka, kaya nga mo ito nga pag-abri ko. Fred sa lang, agi kaya nga mo ito. Imunak lang. Dako na bulig. Kabulig na siya kay magamit mo sa module mo. Di, ang sample. Ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon! Radyo! Aksyon Firing Line! Pabalik na diri sa inyo palatuntunan aksyon na firing line sa kalan sa gyapon aksyon Marlon Hinobi. At this time kadtuan ta mga update kag balita gikan sa Bacolod City Hall. Let's have aksyon Dale Salazar. Aksyon Radio City Hall Report. Aksyon Dale, may gabi please come in.
Action Art subong adlaw gin patigayon ang pre-trial sang Bacolod City Legal Office angot ini sa kaso sang duwa ka mga empleyado sang Department of Public Services gati una gin pa manaugan sang 60 days nga preventive suspension na Action Art. So madumdumante ang sa dili sa mga concern habang anay OYC sang DPS nga si Sir Ramel palalon na Action Art kag isa man ka driver under DPS gati allegedly bayara daw sang isa ka unserviceable o kung wala rin nag-aandar nga bulldozer ang gintugpungan sang gasolina more or less mga 53,000 pesos ang Bili Action Art baseman sa nadiskubrihan sang Good Governance Committee. So according kay ina kay Bacolod City Legal Officer Attorney Romeo Carlos Ting Jr. Ngati pre-trial kay Action Art bilang part in isang process nga matagan man sang due process nga ginatawag katagan sang tsansa ang duwa ka mga natungdan nga empleyado nga mag-present man sa ila sila nga may ebidensya kag kun nga dapat hindi sila mapanabat sa Action Art. So according kay Attorney Ting nati mayara Action Art sang separate nga proceeding si Sir Palalon kag ang driver no kay tikon basihan nato nagkuha iya sang abogado ang anay OIC sang DPS samtang driver naman niya separate ang iya sining legal proceedings sa Action Art. Pahayag ni Attorney Ting nati kun ang City Legal Office nating nga papel in kaso gid man nga matapos na ang hearing no ginanan mga early 2023 makahatag sa Action Art sang recommendation kay Bacolod Mayor Albi Benitez kag dra may baluan kun bala aprobahan sang alkalde o kun ano matabo kung ano gid man ang end result kumbaga kining hearing nga ginapatigayon sang City Legal Office kag Good Governance Committee. Kung madumduman si October 5 of Action Art 2022 sang nag-sign si Mayor Albi Benitez ang preventive suspension patok sa duwa pero according kay Attorney Ting mag-take effect lang ang 60 days nga preventive suspension once nga ma-receive na sang concerned ka mga empleyado ining 60 days ka preventive suspension. Nati more or less mga November 23, 2022 gin-issue Action Art or gin-serve sa ila and then 60 days so ginatanaw na Attorney Ting basi katapusan nga simana sa Enero 2023 magalapse ang preventive suspension. Aring pagpahayag ni Bacolod City Legal Officer Attorney Romeo Carlos Ting Jr. Ongoing hearing actually kagina na hearing kami nag-pre-trial na kami gina. Okay. Regarding sa formal charge siya na grave misconduct, dishonesty. Mali preventive lang to yan. Preventive. So kanina ang pre-trial. Nag-pre-trial. May gina-represent man sa lawyer. Dated to sang ni Mayor pag 100 days. Pero kin-serve lang siya sa November na. So dira ma-start isip? Start, So wala suspended pa siya? Suspended until now. Until January 5? Di pa siguro kay November 60 days, mga last week of January. Walang lipat ko sa mga 23 po, hindi ko exactly. Actually, amo to ang ni Mayor na ang fuel na sila fuel valley slip na ang vehicle na supposed to be na ibutangan fuel, wala gandar. Amo na. Same na sila lawyers ang driver, attorney, or separate? Actually, nag-separate sila kay ang driver, na lang siya na wala sa lawyer, nagpa-separate na lang siya proceedings ng driver. Actually, ang amo na recommendation ng kay Mayor kung ang findings ng hearing officer. So may last hearing pa, attorney? May hindi pa, may damo pa na hearing, hindi ma-present pa sila ebidensya man nila Action Art na batian si Bacolod City Legal Officer Attorney Romeo Carlos Ting Jr. So bali sa uli ko na long ila findings, amo na yatag lang nga recommendation kay Mayor Albi. Yes, Action Art kag gati up for approval man sang Chief Executive sang Bacolod antes nga ipatuman kag kuno dira ang mga penalty Action Art nga ilakip man sa base man sa recommendation sang City Legal Office kag Good Governance Committee.
Pero matawag anong sa pinaka-maximum o kung ang pinaka-taas abi nga magnitude sang possible nga consequence o kung penalty nga tubangon sang akusado? wala action kay na nakapalayag si Attorney Ting kay depende pa ni kay pre-trial pa lang kay na ang ginconduct kag according sa mo to may mga series of hearing pa na patiga yun nun just like action art sa province man atong issue dira sa probinsya no kag okay may ara mo sa province to ng mga driver to yasang kwan di PDMPD. Yes, sa kag timiara sa mga concern nga mga empleyado nga lain ang ila sini nga penalty kag mayara man sang ibang empleyado nga natunggan man nga lain man ang iya sini nga penalty action na art. Kasi amo ni ang balantayan naton by early 2023 kag once man mag-lapse ang prohibited suspension nga 2 months or 60 days but ila naman sang recommendation ang City Legal Office sa kay Mayor Albi Benitez. Sa ibang nga balita sa City Hall, kilala action art no ni Attorney Ting no sang City Legal Officer ang napatay nga si Attorney Danny Pondevilla. Kumbaga according siya, isa lang katuig ang agwat ni Pondevilla sa ila sining law school. Rason nga kilala gid niya personally no ang biktima sang pagpangluthang agabi dira sa area sang Dalan Lacson. Rason nga si Attorney Ting nagapanawagan man sa Bacolod City Police Office sang madasig nga investigation para matagan man sang tisya ang pamilya sang biktima action art. Isa to kay nasa ginmansyon ni Attorney Ting nga kung mahimo i-reviewon nila ang pila ka mga CCTV ordinances sang Bacolod City para ma-improve bala action art kag ma-serve ang iya sini nga purpose especially kung crime prevention ang paghahambalan like amatod kay na ang mention ni Lieutenant Colonel Junito Pastrana tinguan pa nilang makakita dito sa CCTV footage kung may ara gid man no especially nga lagpo dira mga establishment along Lacson Street action art pero so far wala pa sang may nagwa nga footage para maghatag sa nga kasolbaran sa amo nga insidente. So according kay Attorney Ting, kung ma-review na nila ang CCTV nga mga ordinance sa Bacolod City, base pwede sila makasuggest sa sangod ng panglungsod nga amendahan o kung paano ma-improve action art actually ang pagpatuman sini. Papatay naton balikan si Bacolod City Legal Officer Attorney Romeo Carlos Ting Jr. Check ko na parte CCTV kay amo man gusto ko man na kay kung mag-crime prevention na dapat man na ang parties makakuha man access hindi lang abal na isa lang ka party makakuha pero may access dapat ang iban man na party makakuha man access kay iban na mga owners okay lang na kung kapulisan na magkuha kung hindi kaya authority hindi nila iyatag si Muya ang mga footage niya. I-revisit namon kung may ordinansa, kung wala, i-suggest namon sa SP kung paano pag na mausar sa sinsakto ang CCTV footage. Action na batian si Bacolod City Legal Officer Attorney Romeo Carlos Ting Jr. regarding sining incident sa pagpanguthang diri sa may siyudad sang Bacolod. Mga balita gikan sa Bacolod City Hall, ang Action Action Dale Salazar una sa balita una sa Action sa Bacolod Action Radio. Action Radio City Hall Report. Salamat gid Action Dale Salazar ang balita gikan sa Bacolod City Hall. Ang Starlight Ferry. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters, kag mga eksena sa atong drama komedya, nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man, nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay! Amo na po, nang si mama wala di ato sa Bacolod. Sa akong birthday ganyan, maabot ako nang sa balay. Pero
may ginapabalo di siya, may nakita nga motor color blue, may plate number 0223, baktuda, palihog report sa police station or contact sa iya sa 0956-924-6667. Motor nap ko sa simbahan katoliko sa Bago City. Uy, nano man ang iba niya kadto da mga muyo nagasakay sa motorsiklo, ang iba niya gabantay to iyagali ka mga awat motor. Nano mga abilidad ang inyo man, sobra naman na yung inyo yung ginahimo. Evelyn Sinaon Silingyag, may gabi monitor man kami ni Nanay Vangeline Lani Hulagay kag Bebeng Artos Sampurok kay Isano Barangay Alihis. Araman si Mario Olvido Akwesa. O sige, salamat gid. Thank you gid sa inyo pagmonitor. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line. This portion is brought to you by Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, humalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para may baluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginatuyo. I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok nga tawo sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon. Ikaw bala nagahuragaw kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, honey. Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties. Mahimo ni nga pamag-anon ang aton pamatyagan sa tutunlan. Ginadissolve niya ang mga nagasupon sa tutunlan. Inom lang sang isa ka kutsara nga honey antes magtulog. O kung hindi gani, i-mix kla sa mainit o kung malabaab nga gatas. Ikaanong, mag-lose weight. Ang katambok o kung hindi gani ang pag-angkon sang sobrang kabugaton, makaapekto man sa paghuragok. Ang sobra nga katambukon sa liog nagaresulta sang pagsupon sang hangin sa aton tutunlan. Pila lamang sa mga pamaagi para ang paghuragok sa aton katulugon malikawan o kon madula. Hoy pang, to kalala na sang ubo mo ha? Kapa-check up ka na? Positive na na? Wala medyo malalang tutunlan ko, pero hindi ni TV
Oops! Di ka sure! Kabalo kabala nga ang tuberculosis o kung TB amo ang masakit sa baga nga makuha sa mga mikrobyo sa hangin. Ang ini nga mikrobyo nagadulot sang ubo ukon pagpangatsi sa tawo nga natapikan sang masakit. Ang amo nga sahi sang sakit makalaton paagi sa paghaklo sang mikrobyo ukon na Mycobacterium tuberculosis. Pero, danay ka, ano bala ang kinalain sang TB kag normal lang nga ubo? May, okay na mangkot ka. Ang ubo, amo ang reaksyon sang aton nga lawas kung mairitar ang aton nga tutunlan. Normal lang ang panalagsa nga pag-ubo, apang kung wala na iniuntat kag nagagwa na ang iban nga mga sintomas, pareho sang budlay nga paginhawa, pag-ubo nga may dugo kag plema, dira ika na mabala ka, kay ina tanda na sang malala nga klase sang tuberculosis. Hala, tuod? Paano ko makasigurado kung may TB na kuhaw? Siyempre, mapacheck up ka pero may ara man Japon mga sintomas nga pwede mo bantayan para mabalaan mo kung TB man gid ang imo ginabatsyag. May ara duwa ka klase sang TB, ang latent kag active nga TB. Ta latent TB may ara ka TB infection pero hindi aktibo ang bakterya sa imo lawas kag wala mga sintomas. Dugang pa hindi ini makalalaton. Apang pwede nga maging active TB ang latent TB kung pabayaan kag hindi dayon pag-aksyonan. Ang active TB naman o kung TB disease, amo ang klase sang TB nga makalalaton. Ari ang mga sintomas kung may ara ka active TB. Sobra 3 ka semana nga pag-ubo, gaubo, dugo, kag plemas, gapalanakit nga dughan kung mag-ubo kag maginhawa, gahilanat, gapalangurog, gapamalhas kung gabi, kag wala gana magkaon. Pwede man maapektuhan ng iban nga parte sang aton lawas, ang aton nga kidneys, spine, kag ang aton nga utok. Pero hindi magkabala ka Kay bisan pagalapta ang TB kaangay sang kataro kag tangkaso, hindi inituman nga makalalaton None is better than cure, gidya. Speaking of prevention, damo ka pwede himuon para malikawan ang ginatawag na TB disease. Kung ikaw may yara infection o kung na-expose sa tao nga may infection, pwede ka gidya ka pa-check up kag pareseta sa imo doktor. Dugang pa, ang mga tao nga masami kag hapos malatnan sang TB disease, amo ang mga masunod. Mga may HIV infection, mga nagakaagi latnan sang TB, mga nagagamit illegal nga droga, mga lapsag kag mga kabataan, mga tigulang kag mga may masakit pareho sang diabetes, pila kasahi isang cancer, kag syempre mga malnourished. Sugod subong, magahalong na gid kuya. Ini ang tio na aton binag-binagon kung paano naton halungan ang aton mga baga kontra sa mga nanari-sari nga mga masakit. Halin sa amon tanan, ululupod kita sa pagsaulog sang National Lung Month. Mga kaaksyon, pangaman, TB aksyonan. Panibag-o nga masakit ang nagatuga sang pagkaalarma sa bilog nga kalibutan. Ini ang ginatawag nga monkeypox. Ang monkeypox isa kasahi sang masakit nga dala sang monkeypox virus nga mahimo makalaton halin sa sapat pakadto sa tawo o kon paglatunay sa mga tawo. Pila sa mga sintomas sang monkeypox amo ang hilanat, sakit sang ulo, pagpalanakit sang lawas, likod, pagpangluya kag pagbanog sang lymph nodes. Ini ang ginasundan sang rashes sa nagakalain-lain nga parte sang lawas, kaangay sang guya, palad, dapadapa, mata, tutunlan, kag bisan sa pribado nga parte sang lawas. Ang bitog-bitog nga dala sang monkeypox daw kaangay sang sulalob, apang ini ang mas malala kung sa diin may pagnana sang pilas nga mahimo magdugay sang 2-3 ka semana. Mahimo nga makalaton ng monkeypox paagi sa physical contact sa iban nga wala sang masakit. Kaangay sang face-to-face, skin-to-skin, mouth-to-mouth, mouth-to-skin contact, kag sexual contact. Mahimo man nga makontaminate sang isa ka tawo nga may monkeypox ang mga gamit nga iya mauyatan kaangay sang habol, toalya, cellphone, kag iban pa nga mga bagay nga mahimo niya gamiton. Ang monkeypox virus ang sarang man mapasa sang nagabusong nga nanay sa iya ginadala nga bata kung siya ang malatnan man sang virus. Malikawan nga malatnan sang masakit nga ini paagi sa paglikaw sa mga tawo nga may monkeypox.
Ginarekomendar man nga kung ginasuspetsyohan mo nga ikaw may monkeypox, magkadto sa pinakamalapit nga hospital agod magpakonsulta, kag maglikaw sa iban nga mga tawo. Nagakadapat man ang pag-disinfect sa mga kagamitan nga mahimo na gamit sang may masakit nga Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Aksyon Firing Line! Ayo, salamat gid no sa mga nagpadala sa mensahe diri. May gabi gali dira kay Ana May Ilarcusa. Iskamis, kamonitor sila kuno ni Papa niya sa may Papa niya Alvin sa Barangay Pandanon, Silos. Salamat sa inyo da nga pag monitor. Sige, sa kay Evelyn Sinaon na. Nabasa ko na ni kay Ina. Si mga nagay na padala nyo lang nga nagkakauli naton basahan. So, rigin nga hindi naton permi iban may ngagaw kay mag-pop up ka na yung kaysa kung hindi mo pag-backread ang mga mensahe na mga balaan nga may mga monitor pagali nga hindi mo mabasahan, no? So rigid amo gina sa advance ng technology nga porte subong ka damo sa mga advance bla kag tikon hindi ka pagid masyado ka familiar mo ng sitwasyon. Action Firing Line! Ipabawasan ko lang niho kay actually ang balita mo ni no parti bala sa COVID-19 nga vaccination activity. Gina-check naton ni kag most probably kung buwas na lang ni no kay i-check ta sa COVID-19 response team sa Bacolod. Ang balita nakuha ko nga daw may plano nga isahon na lang ang video sa COVID-19 vaccination area no diri sa Bacolod City. So kung diin ini nga lugar gusto ta na ma-update gikan mismo sa taga CDRRMO katag pamuno nga siyang gintugyanan ni Mayor Albi as COVID-19 response team. Action Firing Line! Sa mga wala pa nagkaparehistro, ma-update lang ko buwas sa Comelec. Kay sa 24 take note why na sila why sila registration no sa Sabado. Ti may ara piya buwas Huwebes 22 kag Biyernes 23. I-check ta ina no kay sininga bulan sang Disyembre wala pa kamo sang ginabantayan bala gina-expect sang kalabanan nga basi may ikandak ang Seneco ang Comelec nga mga satellite registration January pa ang bag-ong schedule nga ipagwa no kay amo ng instruction sa nasyonal. Kag may mga limitation actually sa ilas ni daily nga pag akomodar sang mga luyag magparehistro kay antes pa man niya nga naging paiso ng eleksyon kag nagpanumbalik ang voters registration ang resumption may mga na-file na yang bakasyon ang mga personnel so nagligad ganito 220 lang ang nakumudar kay tiamo lang na masarangan mo. Action Firing Line! May mga bakasyon sang mga empleyado sang Comelec. So i-check na niya no kay ang 24 why na sila opisina 26 kag 31 no mo no mga pitsa nga balantayan ta pero sa pitsa 30 although nga pulang kalendaryo pag insindi ko may ara iya sang voters registration. Action Firing Line! I would suggest kung why ka malang sang kadtuan, di ka malang mag out of town, magpuli sa imo sini hometown, kung hindi ka taga Bacolod di mas mayo kung may bakasyon ka abingal itin lang kadto na lang na sa imo banwaw kung lapit ka malang da nga magka-register basi pa man lang makahingagaw. Action Firing Line! Ang mga may plano sa barangay kay iski election perti man sumong pang-convincer nila no? Di si kano nga kung makapa-register kagag lain pa karon tong kandidato mong masuportahan mo pag barangay kay iski election kundi lain ang istorya iya. Action Firing Line! Ang isa ka balantayan diri sa Metro Bacolod kay daw next year sa 2023 may ara gid sang update no parte ini sa pagtunga
redistricting sa Bacolod, buwas bla kay kung Greg kay i-update ni kung ano nang latest dito. Pero okay na no? Sa Senate kag sa House of Representative ang committee nga nag-uyat sini. Ti sa mga atat na preparar na kamo. Take note nga kung magre-districting Bacolod, isa sa mga balantayan. Kung kayo do isa sa mga bata ni President PBM, do interesado di magpapili congressman. Ang huring-huring sa probinsya, nga ang mga Arroyo mabalik man kag daw province ang target nila. Ti ang question, sino nga Arroyo na? Si former President GMA, si former First Gentleman Mike, or ang tatay, or si Mikey Arroyo? Nga congressman man nga do may plano kuno do diri magpapili do governor or anong target nila 5th district yapon may enkwentro kay attorney Dino Yolo. Ay Bertino, ang politika tigaling kita yang mga pigado do white chance kung saan no amo na nga naligto ng liog sa una Bertino ang pawan pa ay kalain simple lang no. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa sulod kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan nga mga characters, kag mga eksena sa atong drama komedya, nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay! Ari, amo na po. Nang si mama, wala di Ato sa Bacolod. Sa akong birthday ganyan, maabot Ako lang sa balay. Pero kamusta man? Ako na would like, may ara gina na butang sa module nga search mo tapos bala may ara nga ilang taon mo sa YouTube. Di way ka man gamitan. Di laktaman lang danay. Tapos ano naman, brown na dason. Brown na dason, singaw na pasensya ma'am. Paano ka nakapadala sulat? Nagulam na ako sa akon nga friend kasi Regine bala. Sa kay ay. Nangulam ka cellphone. Nangulam ko sa ina. Pero sino to Facebook? Imo to Facebook. Bali, paano ka nakabalo nga may... Hindi kasi so good nila sa akin. Siya nagtuto sa akin nga, kamo bala, nang nabatian niya sa Action Radio sang aga gito. Oo. Yung bala nga, isulat ko kung anong imukon. Nang pag sa page, i-like, i-share. Tinasunod mo tanahan ni ano? Isunod ko lang man. Okay. Pero ka-expect ka na nga makadaog ka? Wala, pagid kay daw. Gusto mo ako do, ano naman daw, basta hindi ko ba siya ma-expect nga madaog. Wala nga ma-intra siya sa ARB 4Ps lang. Amo na gani pagkabati ko kay Pizza Langga, ari ay pamati ka mo. May gin-offer ang Action Radio sa mga 4Ps na kubos na eskwela. Primary kag secondary lang na. For butaw. I-record ang kinanglanon nga makapag-titikbar ka na. Ipukaw ko niya. Karoon niya sa umuan kung kumanati. Update mga siya. Matinandao na siya. Damo to, nogin na siya. Yan padala ko na tula sa imo mga klase ko makadaog ka man rapo. Tatugan ko balala. Tisiling ko sa iya. Ako bala. Kung ano ang akong ginatulog sa iyo. Tiyo mo. Kayuan mo na. Pagdason, ang Action Radio, amo na siya ang toy-toy sa akon. Manakabati ako kay tungod. Nga idol kong Action Radio, nga permi ko na nga pamati as na mag-apon. Kung itandaan ko nga program nila, mga angkor manda, tisiling ko pasalamatan tagi ng Action
Kaya pag-open siyang panawagan, nabatian ko dayon. Kag nabuligan, kag nadala ka sa tampay. Dapat mo ginanga salamatan ang Aksyon Radio, ang tanan na reporter dira kay kung wala ako nagapamatik kami sa Aksyon Radio, wala ka kaabong sa mo premium sa Aksyon Radio, kaya wala kita kapamatik. Tungod sila kay ara ako sa Aksyon Radio, maskin gubaon na nakabatik ko. Ingat na tanong sa Diyos ang pag-ubay nga pamati ka, kay nga mo ito mapag-abri kung pwede sa lang agi kaya nga mo ito. Umanda ka lang. Dako na bulig siya. Kabulig na siya kay magamit mo sa module mo. Kung sample, mag-research ka mo. Hindi ka na mabudlayan. Nga maka-research ka. Sige, ano pasalamatan ka? Madam, salamat sa iyong action, John Diaz. Sa tanan nga sa action, madami nga salamat sa inyong cellphone sa bang dapat pa ka mabuligan. Okay. Ano message mo sa iba nga mga estudyante? Para sa iban man nga estudyante, hindi man ka maguntat kay tanan may pagsubok man na mo. Ti basis lason inyo man time nga makaswerte. Makadaog. Ano ang balong kay Lola mo nga sana ka na sa inyo? Siya ang nag-ansakon nga masiling nga mapadalaman sa istorya. May gusto kay hambal sa iya, pasalamatan na be. Last salamat na. Ay tangan sa iyo naka-cellphone gid ko. Tulungan. Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, pumalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para mahibaluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginato. I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok nga tawo sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon. Ikaw bala nagahuragaw kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, honey. Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties. Mahimo ni nga pamag-anon ang aton pamatyagan sa tutunlan. Ginadissolve niya ang mga nagasupon sa tutunlan. Inom lang sang isa ka kutsara nga honey antes magtulog o kung hindi gani, i-mix kla sa mainit o kung malabaab nga gatas.
Ika-anong, mag-lose weight. Ang katambok o kung hindi gani ang pag-angkon sang sobrang kabugaton, makaapekto man sa paghuragok. Ang sobra nga katambukon sa liog nagaresulta sang pagsupon sang hangin sa aton tutunlan. Pila lamang sa mga pamaagi para ang paghuragok sa atong katulugon malikawan o kon madula. Hoy Pang, to kalala na sa ubo mo ha? Kapa-check up ka na? Positive na na? Wala medyo malalang tutunlan ko, pero hindi ni TB Oops! Di ka sure. Kabalo kabala nga ang tuberculosis o kung TB amo ang masakit sa baga nga makuha sa mga mikrobyo sa hangin. Ang ini nga mikrobyo nagadulot sang ubo o kung pagpangatsi sa tawo nga natapikan sang masakit. Ang amo nga sahi sang sakit makalaton paagi sa paghaklo sang mikrobyo o kung na Mycobacterium tuberculosis. Pero, danay ka, ano bala ang kinalain sang TB kag normal lang nga ubo? May, okay na mangkot ka. Ang ubo, amo ang reaksyon sang aton nga lawas kung mairitar ang aton nga tutunlan. Normal lang ang panalagsa nga pag-ubo, apang kung wala na iniuntat kag nagagwa na ang iban nga mga sintomas, pareho sang budlay nga paginhawa, pag-ubo nga may dugo kag plema, dira ika na mabala ka, kay ina tanda na sang malalang nga klase sang tuberculosis. Hala, tuod? Paano ko makasigurado kung may TB na kuhaw? Siyempre, mapacheck up ka pero may ara man Japon mga sintomas nga pwede mo bantayan para mabalaan mo kung TB man gid ang imo ginabatsyag. May ara duwa ka klase sang TB, ang latent kag active nga TB. Ta latent TB may ara ka TB infection pero hindi aktibo ang bakterya sa imo lawas kag wala mga sintomas. Dugang pa hindi makalalaton. Apang pwede nga maging active TB ang latent TB kung pabayaan kag hindi dayon pag-aksyonan. Ang active TB naman o kung TB disease, amo ang klase sang TB nga makalalaton. Ari ang mga sintomas kung may ara ka active TB. Sobra 3 ka semana nga pag-ubo. Gaubo, dugo, kag plemas. Gapalanakit nga dughan kung mag-ubo kag maginhawa. Gahilanat, gapalangurog, gapamalhas kung gabi, kag wala gana magkaon. Pwede man maapektuhan ang iban nga parte sang aton lawas. Ang aton nga kidneys, spine, kag ang aton nga utok. Pero hindi magkabala ka Kay bisan pagalakta ang TB kaangay sang kataro kag trangkaso, hindi inituman nga makalalaton None is better than cure, gidya. Speaking of prevention, damo ka pwede himuon para malikawan ang ginatawag na TB disease. Kung ikaw may yara infection o kung na-expose sa tao nga may infection, pwede ka gidya kapacheck up kag kapareseta sa imo doktor. Dugang pa, ang mga tao nga masami kag hapos malatnan sang TB disease, amo ang mga masunod. Mga may HIV infection, mga nagakaagilatnan sang TB, mga nagagamit illegal nga droga, mga lapsag kag mga kabataan, mga tigulang kag mga may masakit pareho sang diabetes, pila kasahi isang cancer, kag syempre mga malnourished. Sugod subong, magahalong nagid kuya. Mga ginahimo nga monitoring sa mga puerto kay tuman kadamo sang mga luyag mag-travel outbound kag inbound. No, dito sa Metro Manila alone, grabe itong monitoring nila. Damo ang magpalauli sa probinsya. Iban subong pa lang ang Miyerkules. O ti malib ka limbawa subong 21 or buwas, 2 kadlaw nga ilib mo, ti magbalik ka 24 until 26. O medyo lawig-lawig mo, no, nga bakasyon mo kung magpauli ka sa probinsya. Hopefully hindi problema sa mga trips, no, ang pumuluyo laton nga nagatravel. First time ini nga daw nagligwa ng sa husto ang mga pag-travel, hindi naging man tuman ka istrikto after nga nag-uluog daw no ang kaso sang COVID-19. Action Firing Line. Akong ginawish ko lang bisan pigado lang pangabuhi tapag 2023 inang way na balasang matabo nga kunano pa nga mga lockdown. In fact, amot ko matuod ni nga sa 2023 kuno do ang mga party sa COVID-19 nito dulaon na lang ang tanan ng mga regulations. Pero for me,
Mientras tanto nga ara pa do way magurumalain kung sige gyapon halong ya, no? Para sa akon niya way gid kontra guro na kon sige gyapon ang paghalong mo sa kaugalingon mo sa pamilya mo agud ibitar sang problema. Action firing line. Kaysa tutuod lang tiway sa malain mo sa paghalong. Subong actually bisan mga alcohol kita ko bala sa mga kundi may mga display ina sa mga mall, sa mga grocery, mga department stores. May ginabaligya nga mga nga mga alcohol. Why na masyado sa nagabakal mo? Why na masyado sa nagabakal? Tiyan mo na, no? Pero ako I would suggest panglimpyo kagid permis ang lawas mo. Pagpanginaw, why man malain na, pati sa kulera, ni magkadepensa niya sa lawas na to, especially kung matinlo ang imo kamot. No? Hindi man lang sa COVID-19 ha. Ang katinlo sa sulod sa panimalay, sigurado makabulig ina para sa seguridad. Ikayang lawas ang ginabalanta, kapin pagid, kung ang imo sining sa mga pagkaon na ginapreparar naton, kadamo o ng problema. No? Diri sa Bacolod, way labot sa cholera nga cases, naligad to leptospirosis. Amo na ang problema ta. Ang lain pagidya kay ang Amerika sumong kag China, amo yang do nagataas naman ang kaso sang COVID. Naligad to kat tsatsakon si Paring Chupoy magbanwa. Paring Chupoy kaga-monitor ni siya basta hindi lang sako sa Macau, China. Singa diri sa amon niya pertik stricto gyapon dumabalik na maganing iban nga lugar sa lockdown. Action firing line. May kapilan dira kay Maninoy Roger Montalvo. Maninoy Roger, Merry Christmas in advance and advance Happy New Year sa imo bilog nga pamilya. Muna subo-subo siling ko, hindi kita dapat matag kumpiyansa kay kung ining mga big time kang mga dalagko nga makapungsuran, nagahalong gani sila kag may mga natalupangdan nga increase na naman sa cases. Much more kita diri sa Pinas nga subong-lubong nga daan kita sa pangutang. Di kon magatag kita kumpiyansa o mangin complacent kita sa sitwasyon. At the end of the day, kita magyapon mapiktuhan sini kon hinali. Ang presyo sa Mumbai ni nga nanon tabo ni ano. Action firing line. Subong magpangumpra ko na lukan ka mamangkot sa presyo sa Mumbai nga pula mo. Ngayon ang galamiton mo sa panggisa lang sa pagkaon mo sa balay mo. Singulay may Mumbai ka magisa do ka humot na sang imo linuto. Ti subong alangan pa magpinagusto ka gamit kay kamahal ka Bombay. Tagpila ang kilo. Gamay nga Bombay, tagpulo tag 20 pesos ang presyo. Yan din kakita sina no. Kagang presyo gid sang mga kalanon o mga balaklon sa merkado halin sa karni tanan na lang puwerte gyapon ang pagtimbo. Action firing line. Abay pa maumpawan ini nga pagsulod sang year 2023 may ara sa mabatyagan kita nga improvement kag event sa national and local no kung magsinulod ng budget for 2023 apisar nga ti gina-expect nubo mo may ara sang national tax allocation nga pagnubo no sang nga ginabaton amo na siyang isa sa mabalantayan ta nung tiyang mga services kabay pa hindi mapiktuhan. Action firing line. Mudlay gid no? Ang national tax allocation basta may mga pagnubo hindi na kay at the tune of kuan lang no gagmay 1,000 kundi million of pesos na sa mga LGUs nga maipan sa pundo. Pero kabay pa bisan ining sitwasyon makapangita ideya no mga LGUs. Pero utang tiya mo gining hindi magwanta sa iban na pungsod. Action firing line. Abot sa year 2023, kampante makamo nga ang mga presyo ni maganubo na. O kag magkapangita na si President BBM sang ibutang dara sa Department of Agriculture nga mo ning magkapangita sang solusyon nga bisan hindi man magbalik sa 20 pesos ang presyo sa bugas bala ang iban nga mga panakot ang iban nga kalanon magbarato man. Action firing line. Kabay pa no, sa year 2023 mo na matabo kay Leonie Bangilis Lamson. Bayang gabi si bro Kano Oreta bro, kumusta ka na? Merry Christmas in advance and Happy New Year. Imelda Madrigaliho. Bayang gabi man sa imo thank you gid kay Christine Minies Villalobos Araman, Ana May Ilarcusa Iskamis.
Gamonitor man sila ni Papa ni anabasa ko ni kainan no nagpa-pop up liwat eh. Thank you gid sa mga naga-monitor karon nga gabi. Galing kay alang-alang na gid ang tiyempo ko. Ang iba na minsan hindi ko malabutan karon na lang palihog sa Action Night Patrol Program with Action Eric Magbanwa. Action Firing Line. Angin kabuylog naton karon na gabi sa technical side Action Oliver Pason, backup naton si Action Christian James Binares, no kag Action ang Defensor Lisay. Sa ngalan ni Action Marlon Hinovia, kung naman Action Artay Hupon, thank you for joining the show. Una sa balita, una sa Action sa Bacolod, Action Radio. This portion is brought